Mga kautoran, mayong adlaw sa inyong tanan. Nagapasalamat kita sa Ginoo kay kinatagan pagid niya kita sa dugang nga panahon sa pagpamalandong sa iyang mga pulong nga makita sa Mateo kapitulo 5 alin sa 1 tubtol sa 12. Pero ato na tandog ang iban sini nga mga verses o sa ato na lang tanawon ang mga nabiling nga wala pa naton natandog sa nag-agi nga simana. Tanaw naton diri ang versikulo 8 pagkadto sa 9 sa Mateo 5 kag diri akon pagabasahon. Siling sa versikulo 8, bulahan ang may putli nga tagipusoon kay makita nila ang Diyos. Bulahan ang may putli nga tagipusoon kay makita nila ang Diyos. Tanaw naton ini ang mga dinalan nga ginasiling nga putli nga tagipusoon. Pure in heart. Di kon magsiling kita nga pure, wala na mixkla, puro ang ginasiling sang hiligaynon putli nga tagipusoon. Kag ang siling niya dre may promisa nga kayuhan kay makita nila ang Dios. Bulahan ang may putli nga tagipusoon kay makakita sila o kung makita nila ang Dios. Ang aton kasulatan nagatudlo sa aton nga ang taong mga putli siyang tagipusoon amo ini ang tao nga makahigugma sa Dios sa bug-ot niya nga kabuhi. Kung sa bagay ang ginatudlo sa Mateo kapitulo 22 versikulo 37, ini ginakabig nga dako nga sugo sang Dios. Ano ini nga mga sugo nga makita sa Mateo 22 versikulo 37? Diri nagasiling igugmao naton ang Dios sa bug-os naton nga una-una. Igugmao naton ang Dios sa bug-os naton nga kusog. Kag igugmao naton ang Dios sa bug-os naton nga kalag. Kag siling nga igugmao naton ang Dios sa bug-os naton nga tagipusoon. Ang tao nga may putli o kung pure ang iyang tagipusoon, amo ina ang tao nga makahigugma sa Dios sang bug-os niya nga tagipusoon. Ang tao hindi makahigugma sa Dios sa bug-os niyang kabuhi kung ang iyang kasing-kasing o kung tagipusoon mahigko kag hindi pure. Ang nagapadayon nga ginapatudlo sa aton sa balaan nga kasulatan kag ini makita sa naunang Samuel chapter 16 verse 7. Siling siyang Bible, ang Diyos naton nagatulok sa sulod sang aton tagipusoon. Kitaya nga mga tao, ang atog natulok kag makita lamang amo ang sagwa. Pero ang Ginoo ang iya ginatan-aw amo ang aton nga matinlo nga ginasiling nga putli nga tagipusoon. Kung ang isa ka babae magpili kung sinong iyang pamanahon, ang ginatan-aw niya ang panglabas lang. Ang sagwa, guwapo, o kung ang babaang lalaki magpangasawa, ang ginatan-aw niya ang outward nga appearance. Pero kung ang Diyos iya ang magtulok sa aton, ang katahom nga ginatan-aw niya ang sa tagipusoon, hindi ang sagwa. Kung may nadumduman ninyo ang isa ka
istorya na nungod sang isa ka bata halin sa eskwelahan nagpuli sa ilang balay nga hindi maayong buot kagin pamangkot siya ni nanay niya nga ang nagakasubo ka. Siling sang bata, ginasunlog ako sang akon mga classmate kay kaitom kuno sa akon medyo malaway ang akon nga panit maitom. Ang sabat sang iya nga nanay siya nga gina-comfort siya siyang iloy. Siling niya ang matudtuod nga katahom siling ni nanay niya hindi sa guwa kundi ara sa sulod. Ang bata nga daw ay makaintindi kung anong ginhambal ni nanay niya, nagdiretso siya sa sulod sang ilang balay kag wala na nagwa-guwa. Tapos himos ang nanay ginagda na siya nga guwa na da kay makaon kita. Hindi na magwa ang bata niya. Ang sabat sang bata niya, kung magwa ko da karon, malaway ko, mayo di sulod kay siling mo ang matuod nga katahom o kung kagwapa, ari sa sulod. Niya sa sulod na lang ko wala, permi, hindi na ko magwa-guwa. Daway sila nag-insindihanay, pero ang matuod-tuod nga ginahambal sang Bible, ang matuod-tuod nga katahom sang tao, ara sa iya nga kasing-kasing o kon tagipusoon. Ang may putli puro nga sahi sang tagipusoon nga hindi makasasala amo ina ang ginatulok sang Dios. May isa ka istorya nanungod sang sugo sang Dios sa iyang alagad sa Old Testament nga si Samuel. Ang Diyos nagsugo kay Samuel nga magkadto sa balay ni Jesse kag magpili sang isang kabata ni Jesse nga himuon nga hari sang Israel. Ang sugo sang Ginoo, haplaso nimo sang lana ang isa ka bata nga Jesse ni Jesse agod nga mangin hari sang Israel. So si Samuel naglakat kag nagpamangkot siya kay Jesse nanungod sa iyang mga kabataan kag ang amay nagpapauli sa iyang mga bata halin sa magulang pakadto sa manghod. Pag-abot sa magulang sa ilang balay, pagtan-aw ni Samuel, siling niya amo na ni. Kay man gwapo, mataas, mayong height, mayo gid nga himuon nga hari sang Israel. Ginsabdong siya sang Dios. Siling sang Dios kay Samuel, hindi pagtulo ka ang sagwa sang tao, kundi ang sasulod sang tagipusoon. Kay ang Dios nagatulok sang tagipusoon sang tao, pero ang tao iya ang ginatulok amo ang sagwa. So amini nga ang Bible nagasiling bulahan ang may putli sang tagipusoon kay man ang matahom para sa Ginoo amo ang tagipusoon sang tao nga pure o kon putli, hindi misklado sang sala. So bulahan ang tao nga may putli sang tagipusoon kay makakita siya sang Ginoo. Aton padayonon diri ang among ginatudlo sang Bible sa aton. Pamangkuton naton ang aton kaugalingon. Ano bala ang makapalaway kag makapahiko sang kabuhi sang tao? Ang sabat siya nga pamangkot, makita naton sa Marcos City, 20 pagkadto sa 23.
Ang natudlo sang Dios sa aton amo ini nga ang mga bagay nga nagasulod sa aton lawas agi sa aton baba katulad sa pagkaon, hindi inaamo ang makapahigko kag makapalaway sang aton kabuhi, kundi ang mga sala nga gintipigan sang tao sulod sang iya tagipusoon kag nagagwa siyang baba siyang hinambalan siyang hinimuan ina nga sala nga gintipigan sulod sang tagipusoon amo ina ang makapalaway kag makapahigko sang kabuhi sang tao. So dapat nga kita nga mga tao aton pangamuyoon nga hatagan kita sang Dios sang isa ka matinlo nga tagipusoon. Kay halin sa tagipusoon nagagwa ang malaot nga mga sugilanon. Halin sa tagipusoon nagagwa ang mga malaot nga binuhatan sang mga tao. Katulad ina pananglitan sang isa ka tubi. Batian naton ang mga hinambalan nga halin sa uma nga may ara nga tubi nga turugban. Amo ina ang tubi nga wala sing outlet, hindi makagwa, gapundo lang. Amo ina tawag sang mga tao sa uma nga turugban. Ginagtugban ina sang karbaw. Wala sing guluwaan, nagapundo lang dira. Kag kun amo ina ang size sang tubi nga nagapundo lang, ti mahigko na siya kag mabaho. Amo man sini ang aton kabuhi. Kung may ara nga nagapundo nga sala sa sulod sang aton kabuhi, ang aton kabuhi mabaho nga klase sang kabuhi sang tao kay may sala nga nagatiner nga wala outlet, wala naton gina kumpisar, wala naton gina hinulsulan nga sala, ginatago, ginatipigan lang naton sulod sang aton mga kabuhi. Kagang Diyos nga nagatanaw sina, makasiling siya nga ang aton kabuhi hindi matahom, hindi maayo nga say sang kabuhi, kay may sala nga nagatiner, nga ginatipigan naton sulod sang aton mga kabuhi. Tanaw naton ang ginsaad sang Dios sa aton, sinya bulahan o kon malipayon ang tao ngay putli sang tagipusoon. Kag ang saad niya kay makita nila ang Dios. Hindi ang mata ang makakita, kundi ang mata sang aton tagipusoon nga matinlo. Diyos noon nga klase sang tagipusoon, amo ina ang tagipusoon nga siling sa Bible nga makakita sa Ginoo. May ara nga espirituhanon nga pagkabulag, may ara man nga lawasnon nga pagkabulag. Okay. Ang Dios nagatudlo man sa aton ngay may ara nga espirituhanon nga pagkabulag. Kagini makita sa Mateo kapitulo 15 bersikulo 14 nga ginhambal sang Dios ang tao nga bulag sa espirituhanon. Siling ni Kristo ina nga klase sa mga tao katudlad lang nga nagaguyod sang isa ka bulag. Ina sila nga duha mahulog sa kanal. Kabalo ka kung sinong ginhambalan ni Jesus Christ ini? Ang iya sini ginhambalan amo ang mga Parisiyo sadtong panahon ni Jesus Christ nga nagapakamatarong sang ila kaugalingon pero wala makahibalo sang ilang kaluwasan paagi sa pagtuo dira kay Kristo. Sila nagatudlo sa iban nga mga tao nga sila mismo wala makahibalo sang kaluwasan sang ilang mga kalag. So ang panawag ni Kristo sa ila bulag nga nagaguyod sang isa man kabulag. Hindi ni sila bulag sa mata, physically mayo ang ilang mata, pero espirituhanon nga pagkahambal
wala sila makakita sang kamatuoran nga yara kay Ginoong Hesus. So, ang siling sang Bible, bulahan ang putli, may putli sang tagipusoon, kay makakita sila sa Dios sa mata sang ilang kasing-kasing tagipusoon, nabatyagan nila ang matudtod nga gugma sang Ginoo sa tanan nga mga tao sa sini nga kalibutan. So bulahan ang tao may putli siyang tagipusoon kay makita kag makakita sila sang Ginoo. Pagi sa mata sang ilang tagipusoon, mapatyagan nila ang matutuod nga Dios sa sini nga kalibutan, ang Dios nga nagtugas ang kalibutan, ang Dios nga nagpadala sa iyang bugtong anak, ang manuluwas nga naghalad siyang kabuhi sa cross, nakita kag nabatyagan nila silang kabuhi. Kumparar mo sa mga tao nga mayo man siguro ang mata, lawas non physically, okay ang ilang mata, pero mahigko ang tagipusoon, wala nila makita ang Ginoo, kag wala nila mabatyagan ang dako nga paghigugma sang Dios sa ilang mga kabuhi. So ang aton himuon sa sini nga tion, agod nga makita naton ang ginasiling nga dako nga paghigugma sang Dios sa aton mga tagipusoon. Pangitaon naton nga daan ang Dios sa wala pa mag-abot ang adlaw sang paghukom. Agan siling ni Propeta Isaias sa Isaiah 55 versikulo 6 amo ini, siling niya, pangitaan ninyo ang Dios samtang makita pa ninyo siya. Pangitaon naton upod sa putli naton nga tagipusoon, Dios non nga tagipusoon, kay makita naton siya. Hindi naton pagpangitaon ang Dios tapos nga kita mapatay na. Kay ang Bible nagasiling, it is appointed unto man once to die, after that the judgment. Subong amo ang panahon nga pangitaon naton ang Dios samtang makita pa naton siya. Kay magabot ang tion sa paghukom, kagamo pa kita mangita kag magdangop sa Ginoo, ulhi na ang tanan. Kung ninyong nadumduman ang isa ka sugilano nanood sang isa ka manggaranon kag si Lazaro, the rich man and Lazarus. Kag gina makita nimo sa Lucas kapitulo 16. Ini nga sugilano nagahambal sang isa ka tawo nga manggaranon. Mayo tani kay manggaranon siya, pero imol siya sa espirituanon nga sugulanon. Wala siya Dios, ang bugay sang Dios yang naangkon, pero ang kaluwasan siya ang kalag, wala niya naangkon, kay man wala man siya nagtuo kag nagbaton kay Kristo. Ang siling sang Bible, napatay ini nga tawo nga manggaranon, nga wala sang Dios iyang kabuhi, kag didto siya ginbutang sa linaw sang kalayo sa impierno, kay wala man siya maluwas. Then didto nagantos siya. Pagantos niya didto, nagpanawag siya kay Abraham, ang anak sang Dios, nga buligan siya, may pangabay siya. Sinya, amay nga Abraham, magmaluluyon ka sa akon, pagkatua diri si Lazaro, ang imol, pero naluwas, kay pabugnawan ang akon dila, kaya ri ako diri nagaantos sa kalayo. Amo nang una niyang request. Pero ang iyang request, wala na nabaton, ulhi na ang tanan. Tani na nawag siya sa Dios ang buhi pa siya diri sa duta. Hindi kay tapos na hukman sa impierno, dito pa siya kag nagpanawag. Amo ina nga dapat siling sa Bible, pangitaon naton ang Dios subong samtang makita pa naton siya. Kay magabot ang tion
nga hukman ang tao sa Ginoo sa tion sang paghukom ukon tapos kita nga mapatay kag ina nga panahon wala na, ulhi na ang tanan. Nagpangabay pagid ining manggaranon nga tao kay Abraham didto sa paraiso. Nya amay nga Abraham kung pwede ipadala dito sila sa dota kay may mga utod pa ko dito nga mawarningan sila agud nga hindi sila magkadto sa sinong lugar sa kasakit. Ang sabat ni Abraham sa iya, may mga manugwali na dito, hindi na pwede nga ang patay amo ang manaog kag magwali sang kaluwasan paagi sa pagtuo dira kay Kristo. Hindi ina plano sang Dios. Ang plano iya sang Dios may mga manugwali man di, may mga manugtudlo man di sa dota, mamation nga daan, mamati na sila nga daan dire agod nga kung sila magapamati kag magahinulsol magbaton kay Kristo mangkon nila ang kaluwasan. Hindi nga ang patay among papanaogon sang Dios dire kag amo ang magwali kag magpanudlo. Hindi ina amo ang plano sang Ginoo. Dako siguro nga gamos ang kalibutan kung may minatay nga manaog di kag magwali. Pagkakita mo guro nga nakaagi na siya patay kag nag good morning dito sa inyong balay, guro malusot ka sa kusina sa inyong balay sa kadlok. Hindi ina mahimo kay man ang Dios mas nakahibalo kung ano ang maayo para sa aton. So ang advice sa Dios paagi sa iyang anak amo nga kita nga mga buhi subong mamati sang minsay sang kaluwasan kag aton nga huptan batonon naton si Kristo kay siya lamang ang bugtong nga manuluwa sa sining kalibutan kay siya amo ang ginpadala sang amay agod sa pagluwas sa aton nga mga tao. So ang siling sa Bible, ang aton himuon, pangitaon naton siya. Pangitaon naton ang kaluwasan, kay sa siningation, amo ini ang adlaw sang kaluwasan, kag makita naton ini nga kaluwasan, dira kay Kristo, ang bugtong nga anak sang Dios nga naghalad siyang kabuhi para sa aton. Kag masunod diri nga bersikulo, amo ini ang makita sa 9, Mateo 5, versikulo 9 nga nagasiling. Bulahan ang nagapaluntad sang paghidait sa tunga sa mga tao, kay ang Dios magatawag sa ila nga iya mga anak. Bulahan ang nagapaluntad sang paghidait, kay pagatawgon sila nga mga anak sang Dios. Ang aton Dios amo ini ang Dios sang paghidait. Kung imo tanawon ang ginsulat ni propeta Isaias sa Isaias kapitulo 9 versikulo 6, ginhambal dira nga si Kristo amo ang prinsipe sang paghidait. O kung si Kristo siling ni Isaias amo ang amay sang paghidait. Prinsipe o kung amay sang paghidait. So kung si Kristo amo ang prinsipe kag amay sang paghidait, kita nga mga anak sang Dios dapat amo ang magpalatnag sang ginasuling nga Dios nun nga paghidait. Okay? Si Kristo sang diri pa sa dota kag nagapanudlo siya
sa mga tao sang kabuhi nga maayo kag matarong, kag siya nagbatyag na nga ang tion dali na lang nga magabalik siya didto sa langit. Ginbatyag ni Kristo nga ikahalad na iyang kabuhi, dali na lang siya magabalik sa langit. Nagpabilin-bilin siya, naghatag siya sang isa kamaayo nga pamilin-bilin. Silin ni Kristo sa iyang mga followers sumulunod niya ang pagidait akon ibilin, ihatag nakon sa inyo. So may duha ka termino nga magamit naton. Silin ni Kristo ang akon pagidait akon ibilin sa inyo, o kung nagsiling Kristo nga akon pagidait akon ihatag sa inyo. Ihatag kag ibilin. Amo na ang ginbilin niya. Before nga magbalik siya sa langit, agi sa cross, ginbilin niya ang ginasiling nga pagidait. Ang ginasiling sa Bible, bulahan ang tao nga nagapalapta sang pagidait, hindi ang kalautan. Kag siling niya, siya mahimo nga anak sang Dios. Okay, aton ini nga tunawon sa aton una kag sa aton balatyagon. Ini gin pamilin-bilin ni Kristo nga mga pulong sa wala pa siya magbalik sa langit. Pero kung tanawon naton ang Mateo Kapitulo 24, alin sa 48 tubtob sa 51, ini naghambal naman iya sang pagbalik ni Kristo diri sa duta. Katulad siya nga siyang isa ka master o kunagalon nga naglakat sa malayo nga lugar, kag ginbili niya ang tanan nga hilikoton sa iyang mga tinawo. Kag ini nga master nagapaabot nga himuon nila ang ginpahimo sa ila samtang yadto siya sa iban nga lugar. Ini nagapahanumdum sa aton ang aton agalon amo si Kristo. Sang pagbalik niya sa langit, may ginbilin siya nga dapat nga aton himuon. Ang problema naton amo ini nga kung kaisa ang ginapahimo sang Dios, wala naton ginahimo. Pero ang wala niya ginapahimo sa aton, amo ang ginahimo naton. So ang record sini sa Mateo 24 versikulo 48 pagkadto sa 51 amo ini. Nga ang sulugoon, ang isa ka sulugoon nga ginbilinan niya nga mag-atipan sang hilikoton samtang wala siya dira, naghuna-huna siling niya, dugay pato mabalik ang akon nga amo. So tungod kay nagabatyag siya nga dugay pa mabalik, naghimo siya sa mga hilikoton nga wala ginapahimo siya sa iyang amo. Nagparahubog siya, nag-inom siya, kaon upod sa mga taong mga parahubog. Kag kun mahubog na siya, apuli siya dito sa balay sa iyang amo, kag iya ginakastigo, ginaaway, ginasakit niya ang parehas niya nga mga sulugoon. Amo ina ang mapintas nga sahi sa sulugoon. Hindi bala ang gintudlo sa Bible sa aton nga kita dapat peacemaker. Kita ang nagapaluntad sang paghidait. Kag amo ina ang ginbili ni Kristo sa wala pa siya magbalik sa langit. Siling niya, ibilin kag ihatag nakon ang Dios non nga paghidait. Kag siling sa Bible, bulahan ang tao
nga peacemaker, nagapaluntad sang pagidait. Wala ginbilin sang Dios sa aton nga kita mangin mapintas sa aton ni katawo. Wala niya ginbilin nga aton sakiton ang iban nga mga tao, awayon naton sila. Wala ina ginbilin sang Dios. Ang iyang ginbilin amo ang Dios non nga pagidait nga himuon naton sa aton ni katawo. Kung sa bagay, ang Bible nagatudlo gid sa aton nga higugmaon naton ang Dios, kag higugmaon man naton ang aton mga isigkatawo. Mga utod, ano ang ginahimo nimo karon sa imong isigkatawo? Kung ikaw isa ka tawo nga mapintas, wala ina ginhatag sa Dios sa imo nga halita nimo ang iban. Ang ginhatag sa Dios amo ang Dios nun nga paghidait, kamoy ni nga aton paghimuon, kaya nagasiling siya, mulahan ang tao nga nagapaluntad sang paghidait sa sini nga kalibutan. Kabay nga himuon naton ini sa wala pa magbalik si Ginoong Jesucristo. Kay man ang Bible nagatudlo sa aton, silinya sa tion siyang pagbalik, kung masapwan niya, masapwan ni Ginoong Jesucristo nga wala naton ginahimo ang iyang ginapahimo. Ano ang iyang pahimo? Ang paghidait kag paghigugma sa aton ni katawo. Kung pagbalik niya, masapwa niya nga kita mapintas kag ginasakit naton ang mga katawhan sang Dios. Nagasiling siya, ina nga tao pagasilutan si impirno o kon kalayo, dra nagaanto siya kag nagabagrot ang iyang hipon sa wala sing katapusan. Kabay nga kita nga mga anak sa Dios, bantayan naton kag sundo naton ang ginatudlo sang Dios sa aton, kay silinya kung sundo naton ini, bulahan kita nga mga tao, malipayon kita nga mga tao. Bulahan ang taong may putli sang tagipusoon, bulahan ang tao nga nagapaluntad sang ginasiling naton nga paghidait. Ina nga sahi sang tao, malipayon samtang nagakabuhi siya sa sini nga kalibutan. Kabay nga ang Dios magapakamayo sini mga pulong aton ginatun-an, kag hindi lamang igo nga magpamati kita, kundi sa paghimo sang mga bagay nga ginatudlo sang Dios para sa aton. Maraming salamat. Kabay nga ang Dios nun nga paghidait tag kalinom, magapadayon gid sa pagpabilin sa aton mga kabuhi karon kag bisan tubtob sa walay katapusan.